tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risko. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma. May pila ka mga tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos sa 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton pamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang 2 ka mga earpiece sang aton nga mga earphones.
oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sing insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala kamo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kun cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag To all Star Nation and Bombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna, las 4 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bahin hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bag-o, mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes petsa 6 sa bulan sa Enero 2022. Mga kabombo, una kita sa aton sa mga headlines. Drugstore Association of the Philippines nagatag nga pila lang ka brands ng paracetamol ang naubos nga stock. Grupo sa mga butika nagpaandam batok sa pagbakal sang paracetamol sa online mangod madamo nang nagatuhaw nga peke. Samtang Department of Trade and Industry nagpanawagan sa publiko nga hindi mag-panic buying sang paracetamol. Tanan nga biyahero nga nagikan sa alert level 3 areas, iga-require na sang negative RT-PCR test result kung magsulod sa Negros Occidental sugod sa Domingo. Mga kabataan nga nagaedad sang 12 anyos panubo dumilian na sa Capital Lagoon, sumugod buwas. DepEd Division of Bacolod City Superintendent nagpungko na sa pwesto bulos kay Gladys Ameline Salas. Samtang missing nga residente sang Sipalay matapos ang paglabay sang bagyong Odette, 5 nagid lamang. Amoy ito mga kabombo aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na. Sa ato nagapangunang nga mga balita, upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapangunang nga balita, ginatag sa Drugstore Association of the Philippines nga sang kakulang sa supply sang paracetamol sa mga botika, kundi may pila lang ka brand nga wala sang available nga stock bangod nga madasig lang naubos ang gingkumpra sang mga drugstore sa bulan sa Desyembre. Sa interview sang Bombo Radio kay Jovelyn Blanca Flor, ang chairman of the board sa Drugstore Association of the Philippines, wala sang shortage sa bahin sang paracetamol kundi may specific brands gid lamang nga wala sang available nga stock humalin sa uli nga semana sang tuig 2021. Sunod sa kay Blanca Flor, Disyembre 15 ang cut-off sa mga botika sa pagbakal sang bulong nga maigo sa sulod sa isa ka bulan. Apang bangod sa pagdamo sa natapikan sang coronavirus, nagdamo naman ang gintang kaso bangod sa matugnaw nga panahon
Nagdamo ang nagpabakuna, gani ang stocks nga para sa isa ka bulan ang naubos giliyon sa sulod sa isa gid lamang ka semana. Nebaloan nga kinanda na ang pagbatsyag sang flu-like symptoms pagkatapos ng vaccination gani kinanglan nga mag-inom sang paracetamol. Nagpagwa naman sa advisory ang pila ka brand nga wala sang available stocks apang hindi dapat magpanik ang publiko sunod sa kay Blanca Flor bangod may available man nga generic kay iban pa nga brand. Ginalaw man naman nga ma-replenish na ang stocks sa Bacolod subo nga semana bangod nagpahibalo na kahapon isa ka brand nga may available na nga supply sa syudad. Sa tiyon nga mag-order ang drugstore sunod sa DSAP President, ma-replenish na gilayon ang ila sini nga stocks. Actually, wala gid kita sang shortage sang paracetamol. May mga specific nga brand subong nga wala sang available. Nag-start na siya last quarter sang 2021 pero as general, ang generic nga paracetamol wala shortage especially diri sa aton sa Negros Occidental or sa Visayas. Ang kabay sa magpag ni Jovelyn Blanca Flor, Chairman of the Board sa Drugstore Association of the Philippines. Ginlimitahan sang drugstore sa Bacolod kay Negros Occidental ang kadamuon sang paracetamol nga ginabaligya sa isa ka customer kasunod sang advisory sang pila ka brand nga nakulangan sang supply bungod sa pagsaka sang demand sang bulong. Sa interview sang Bombo Radio kay Jovelyn Blanca Flor, Chairman of the Board sang Drugstore Association of the Philippines, nagpagwa sang memorandum Department of Health nga dapat ma-replenish ng stock sa mas madali nga panahon samtang wala pang replenishment suno kay Blanca Flor. Wala nagabaligya ang mga drugstore sang isa ka box sa customer kundi ginalimitahan lamang ini sa 20 ka tablet. Suno kay Blanca Flor, madasig man lang ma-replenish ang stocks bangod sa eroplano man ginakarga ang bulong kag indi sa barko. Wala pa man sang butika sa Bacolod kay Negros Occidental nga nagkatapek sang karatula nga wala sang stock sang paracetamol. May iba naman nga butika nga naka-order sang mas madamo nga supply sang bulan sa Desyembre antes ang cut-off sa mga pharmaceutical companies sang PETSA 15. Hindi siya shortage, limited ang supply sa mga drugstores, being control naman namon. Especially diri sa Negros, wala kami gaalaw nga mabakal ang isa ka individual sang isa ka box. So maximum namon kada tao is isa ka banig, meaning 20 tablets lang of Dejesus. So amo na siya para matagaan naton tanan, para makontrol ang hoarding. Ang kabayan sa pagpahayag ni Jovelyn Blanca Flor, ang Chairman of the Board ng Drugstore Association of the Philippines. Samtang nagpanawagan naman ang Drugstore Association of the Philippines sa publiko nga hindi magkahadlok nga mag-inom sa generic nga paracetamol sa tiyon nga hindi available ang brand nga masami ginabakal bangod sa nagsaka nga demand. Sa interview sa Bombo Radio sa kay Jovelyn Blanca Flor, ang Chairman of the Board ng Drugstore Association of the Philippines, pareho ang strength sang paracetamol kung pareho ang generic name kag milligram. Sunod sa kay Blanca Flor, pareho lang ang use and purpose sang paracetamol apang naglain lang ang brand name, color kag subuman ang sabayan sang packaging. Naibunuan nga ang paracetamol ang ginabulong sa sakit sang ulo, sakit sang likod, menstrual period, ang kaso kay iban pa nga flu-like symptoms. Sunod sa DSAP President, hindi gid magkahadlok sa generic nga paracetamol basta sa butika ginbakal bangod sigurado nga hindi ini peke. Generic kag ang branded nga mga bulong kung pareho ang generic name kag pareho ang milligram, pareho na ila strength. So wala gina siya kinalain. Ang lain lang gidira ang nga brand name kay tungod nga lain nga kumpanya ang nagubra plus ang colors ang tablet kag ang packaging. Pero the rest ang purpose kung para sa diin siya is pareho lang. So hindi kita mahadlok basta sa butika naton ginbakal. Ang dugang pagpahayag ni Jovelyn Blanca Flor, Chairman of the Board sa Drugstore Association of the Philippines. Nagpaandam ang Drugstore Association of the Philippines batok sa pagbakal sang paracetamol online o kung sa hindi otorisado nga butika. Sa interview sa Bombo Radio kay DSAP President Jovelyn Blanca Flor, madamo ang ginabaligya sa karon sa online nila binang ang branded medicines nga out of stocks. Apang agud masiguro nga hindi peke ang ginabakal nga bulong suno kay Blanca Flor. Siguruhon nga ginbakal ini sa malapit nga butika. Bungod sa sini nga paagi hindi mauyang ang kwarta kay hindi man mabutang sa alang-alang ang ikayong
lawas. Sunod sa DSIP President, dapat maid-id sa pag-usisa sang ginabakal nga bulong kag lantawon sa advisory sa Department of Health. Bungod diri nakabutang ang mga palatandaan nga peke ini o kun hindi. Agud kampante sa kalidad sang ginabakal nga bulong suno kay Blanca Flor. Dapat nga sa butika gid magbakal. Nagpanawagan man si Blanca Flor sa mga miyembro sa DSIP nga hindi pang hingalitan ang health crisis agud niya magpasaka sang presyo sang bulong. Bungod ang pagbutika ang hindi pure nga negosyo kundi sila ang responsibilidad sa komunidad. Ginamonitor naman sa DOH ang presyuhan na isang bulong sa tanan nga butika. Kaya dapat i-report sa customer kung nakita siniya ang tuman kamahal nga presyo. Dapat very vigilant gid sila. Actually nagpagwa na ang DOH, ginpost na namon sa amon nga social media para mabalaan gid sang tawo kay kung hindi ka maid-id magtan-aw makahambal ka gid nga hindi fake ang imo na bakal. So para confident kita mag-inom sang bulong nga ara sa aton panimalay kag ipainom sa aton pamilya, magbakal lang sang bulong sa mga registered nga mga butika. Ang dugang nga pahayag ni Jovelyn Blanca Flor, ang chairman of the board ng Drugstore Association of the Philippines. Samtang wala sa na-report nga kakulang sang paracetamol sa mga drugstores sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz, wala sa nabaton nga report ang Kapitolyo angot sa shortage apang kun mayara gid man maghihimo sa tikang ang provincial government agud nga mapadangat ini sa atensyon sa Department of Health. May bastante naman nga bulong ang Provincial Health Office ag ang mga hospital nga ginadumalahan sa Kapitolyo. Sunod sa kay Attorney Diaz, nabid na ang medicines and supplies sa mga hospital para sa tuig 2022 nga natalanan na ini nga iga-award sa winning bidder subong nga bulan. Nangin maayo naman ang dalagan sa bidding sa mga bulong. Ginakalipay naman sa provincial government nga wala sang flood-related diseases kasunod sang baha nga dala sang bagyong Odette. Sunod sa kay Diaz, dako ang bulig sa pag-deliver sang drinking water sa Southern Negros kag ang pagpahulam sa pila ka LGU sang water purifier gani may bastante nga supply sang potable water. Wala ko report coming from the Department of Health or PHO or ang amon nga hospitals, ara man yan. Sige man ta may mga bulong kita. In fact, nakabid na kita sang ilang medicines and supplies for 2022 and we will soon be awarding it. Ang kabahay sa pagpayag ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Nagpanawagan ng Department of Trade and Industry o DTI sa publiko nga likawan ng panic buying sang paracetamol kadungan sang report nga ginakulang ang stock sa Metro Manila bangod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio kay DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nofable, madamo pang supply sang paracetamol sa madamo nga pharmacy sa probinsya base sa monitoring sang ahensya kahapon. Sunod kay Nofable, may advisory ang pila ka brands nga kulang ang ilang stock bangod sa pagdamo sa natapikan sang COVID kung sa diin may mga nagpanic buying. May advisory naman ng mga pharmacy nga limitahan lang ang kadamuon sang bulong nga baklon bangod hindi bastante ang stocks. Sunod kay Nofable, wala sang advisory ang DTI Central Office nga kulang ang supply kaya hindi dapat niya magpanik ang publiko kundi magbaka lamang sa nagkakaigo nga kinahanglan. Nagpaandaman ng DTI officials batok sa hoarding bangod may nagkakaigo nga pina batok diri. Hindi na kita mag-panic buying, baka lang kita sang nagkakaigo, agud nga ang tanan, may araman nga supply. Kag kita, nag-continue kita monitor sang status ini, no, sang paracetamol, including ang Manila office. Kag ang mga manufacturers, no, sang ini nga mga popular nga paracetamol brand, nag-assure man nga may issue lang sa delivery. Ang kabayan sa pagpahayag ni DTI Negros Occidental Provincial Director Rachel Nofable. Samtang sa ibang paidato nagapangunang balita lokal, epektibo sa Domingo, Enero 8, iga-require na ang tanan nga mga biyahero na gikan sa Alert Level 3 areas nga magsulod sa probinsya sa Negros Occidental nga magpresentar sang negative RT-PCR test bisan sila ang fully vaccinated batok sa COVID. Sa interview sang Bombo Radio kay Governor Eugenio Sebong Lacson, nagsapol kaina ang Provincial Incident Management Team kag nadesisyonan nga ibalik na ang pag-require sa negative RT-PCR test within 72 hours prior to departure sa mga biyahero nga nagasulod sa probinsya, labi na nga 40%
ang positivity rate sa National Capital Region. Humanin buwas tubtub Sabado ang mga biyahero nga nagasulod sa Negros Occidental ay gapailalom naman sa antigen test kapag abot sa Bacolod Silay Airport kag sa Bredco Port. Sunod sa kay Governor Lacson, subong nga adlaw ipagwa ang executive order kun ang EO angon sa bag-o nga pagsulundan. Sa tiyon nga makagwa ng EO pahibaloon ni Lacson ang Bacolod City Government bangod ang mga biyahero nga magapadulong sa kabanuhanan kakasudaran nga magadungka sa Bredco Port are required sang SPAS kag negative RT-PCR test. Nag-decide ko na effective sa Sunday, tanan ng mga travelers from level 3 areas pangayuan na naton sang negative RT-PCR result even if you are fully vaccinated. So effective sa Sunday. But for the next 2 days, Friday and Saturday, we will do a rapid antigen test. Ang kamay sa pagpahayag ni Governor Bong Lacson. Epektibo buwas nga adlaw Enero 7, dumalian naman ang mga kabataan nga nagayda 12 anyos panubo sa pagsulod sa Negros Occidental Provincial Capital Lagunan Park. Sa interview sa Bombo Radio kay ni Governor Eugenio Bong Lacson, subong man nga adlaw ipagwang executive order nga nagadumili sa mga kabataan nga 12 anyos kag panubo nga magsulod sa Lagun. Sunod kay Lacson, reminder ini sa mga ginikanan nga patineron lang sa balay ang mga kabataan nila bina nga nagasaka naman subong ang bago nga kaso sang COVID. Samtang ginainganyo man sang gobernador ang pagsuksok sang double mask, magasuksok naman si Lacson sang face shield. Dagon niya may inganyo ang iban niya mga pumuluyo nga magsuksok sini, ilabi na kunyara sa sirado nga lugar. Nagpanawagan man ang opisyal sa mga unvaccinated nga magpabakuna na. Effective tomorrow, 12 years old and below cannot enter anymore the lagoon, especially mga young individuals, no? And so it's telling the parents na I think the minors should start staying at home again or remain at home, no? Andugang nga pahayag ni Governor Bong Lacson. Samtang ginarekomendar naman sa gobernador sa Negros Occidental ang pagsuspender sa limited face-to-face classes sa probinsya, samtang ginapanilagan ang pagdamo sang kaso sang COVID. Sunod sa kay Governor Bong Lacson, mag-istorya ini kay Provincial Schools Division Superintendent Marceta Sabaluca, angot diri bangod mas maayo kun masuspend ang klase sumugod sa Lunes. Sunod pa sa gobernador, magapaday naman ang 5 kadlaw nga pag-report sa mga manunudlo sa classroom kag mag-practice lamang sang social distancing. I will also recommend na if pwede we can suspend anay ang face-to-face. Let us observe the number of cases in the coming days. I will talk to Ma'am Marcet Sabaluca and ask her kung anong appropriate time, no? But dapat not later than Monday, no? Dapat by Monday suspended na siya. Ang dugang pagpahayag ni Governor Bong Lacson sa pagpakig-angot sang Bombo Radio kay Sabaluca, magasunod na lamang ang Division Office sa pagsulundan nga ipapanaog sa LGU kung sang probinsya. Bisan wala sang suspension sa klase sunod sa Schools Division Superintendent, ginasuspender naman ang klase kung may COVID case sa barangay kung sa diin hamtang ang eskwelahan. Sa karon ang Valladolid National High School kag Aguntilang Elementary School sa may barangay Riverside, Banwa sa Isabela pa lamang ang nagapanagay sa limited face-to-face classes diri sa Negros Occidental. Ang kasubong, nag-follow lang kami kung ano ang guidelines natin from the municipality or from the province. So kung sa palang province, wala asang face-to-face, di na siya sa level 3, na siya mo di level 2 kung kita subong. Ang kamay sa pagpag ni Provincial Schools Division Superintendent Marcet Sabaluca. Nagpungko ng bagong Schools Division Superintendent sa Department of Education Division of Bacolod City, bulos kay Gladys Amelaine Salas. Sunod kay Bacolod City Councilor Renisito Novero, chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panlungsod, nagpungko na kahapon si Reynaldo Gico na nagikan sa Division of Himamaylan kag nagbayluhan na ilang sila ni Salas sa ginapamunuan nga division. Sunod kay Novero, welcome sa syudad si Gico. Sa tiyon nga formal na nga magsapol ang local school board sa syudad sa
karon nagapadayon ang limited face-to-face classes sa Alangilan National High School. Samtang hindi naman madayon ang plano nga buksan ang limited face-to-face classes sa iban nga eskwelahan sa barangay Alangilan kay Granada samtang ginapanilagan ng kaso sa COVID-19. Sa karon duha na lang ka eskwelahan sa Bacolod ang ginagamit bilang quarantine facilities nga ginalakipan sang Mariano Medalla Integrated School kag AL Jaime Elementary School. I was informed that gin-assign sa Nomaylan, sa may swap. Ang Nomaylan nga SDS, diri sa Bacolod, gimbal na siya. So, mas convenient sa iya para mag-polish sa gimbal, mga sa Bacolod. Sino na siya, Councilor? Si Ma'am Salis dito sa Nomaylan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Renisito Noveron, chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod. Samtang nagahulat pa sang direktiba nagikan sa Philippine National Police o kon PNP ang Bacolod City Police Office natuhoy sa pagpatuban sang no jab, no job policy sa ahensya. Sa interview sang Bombo Radio kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, wala pa sila nakabaton sang memorandum na natuhoy diri apang ko dinhi ang makaabot na ila inigliyon nga iga-implementar. Sunod sa kay Martir, ila pagasundon ko na naman ang mga direktiba sa babaw bangod kapin 99% naman ang nabakunahan na batok sa virus sa mga personal sa BCPO. Wala man sa record nga fatalities, asunod sa iya ang mga wala pa nabakunahan amo ang mga nagabusong kag nagasufrer sang comorbidities apang nagpasalik ini nga ilag natinguan nga mabakunahan ang tanan nga kapulisan diri sa syudad. Sa karon iga-assign anay ang mga wala pa nabakunahan nga personal sa mga hindi masako nga talatapan. Kung maka-receive na kami, we will immediately implement. Anyway, yung mga hindi pa na-vaccine siguro, i-assign malaman sila sa medyo hindi masako na mga officers. But kaya wala pa naman kami na-receive, so status quo pa. But kung ma-receive na naman siguro mas, we will immediately follow. Ang kabahin sa pagpag ni BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ginatag sang Social Welfare and Development Officer sang Kabangkalan City nga ang housing assistance nga ginapanagtag para sa mga pamilya nga totally kag partially damaged ang balay ang nagikan sa pondo sang local government unit sa hindi iya kan national government. Sa interview sa Bombo Radio kay CSWD Officer Adelina Tumaro, nagapadayon sila sa paghatag sang serbisyo sa mga pumuluyo kag nagahikutar sa karon sang housing assistance sa mga nagub-an sang puluyan. Suno ay Tumaro nag-aprobar sang pondo si Kabangkalan City Mayor Pedro Zaico, Vice Mayor Raul Rivera kag ang sangguniang panglungsod apang agod mabuligan ang mga panimalay nga naguba sang typhoon Odette. Sunod sa iya sa mga totally damaged ang balay, 4,000 pesos ang cash assistance nga ila mabaton, samtang 3,000 pesos naman sa mga partially damaged. Sunod diri may apat na ka mga barangay nga nakauna sumiter sang listahan kag mga litrato sa mga nagkalaguba nga balay. Sa tinalikdan nga semana nag-release na sang ayuda para sa mga ini at ginatag man sini nga ang pondo ang ginkuha sa calamity fund sang LGU sa idalam sang Disaster Risk Reduction and Management Office ag hindi ini nagikan sa national government. Sunod sa iya wala pa nila mabaton ang cash assistance nagikan sa national government kung sa diin nagmando si Presidente Rodrigo Duterte nga magabaton sang tag 5,000 pesos sa mga nagubaan sang puluyan. Sunod diri wala pa nila ini mabaton kag wala pa man nasuguran ang pagproseso. Sunod kay Tumaro, wala nagauntat ang Kabangkalan LGU sa pagbulig sa mga naapektuhan sang bagyo kag nagahingyo ini sang paghangop. Bangod nagatinguha agad sila nga mabuligan ang mga nabiktima ni Typhoon Odette. Ang pondo ginkuha naton sa calamity fund sa idalom sang DRRM. Ang iya sang national government nga assistance wala pa naton mabaton kag wala pa kita nagasugod sa pagproseso sina. Sa gihapon nagahulat kita sang guidelines or directive halin sa national government. Apang ang aton syudad sang Kabangkalan wala untat na naghatag serbisyo kag bulig. Ang kabayan sa pagpahayag ni Kabangkalan CSWD Officer Adelina Tumaro sa ulin naman nga data. Sa ulin naman nga data sang Sipalay City Disaster Risk Reduction and Management Office, 5 na lang ang missing sa syudad nga ginalakipan sang 4 sa barangay Kabadyangan kag isa sa barangay Hill Montilla. Nagdangat naman sa 8 ang death toll sa Sipalay bangod sa paglabay sang bagyong Odette. Sa arong katapusan nga balita, ginakabig naman sang Philippine Drug Enforcement Agency
O kung ang PDEA Region 6 nga maayong nga panugod para subong nga tuig 2022 ang performance sa Western Visayas sa barangay drug clearing sang tilik na tuig nga nagdangas sa 86.71%. Sa kabugusan nga 4,051 ka mga barangay sa Western Visayas, 3,513 na ang drug cleared. Sunod sa kay Maria Graziela Tanaleon, ang Public Information Officer sang PDEA Region 6, iyara sa ikatatlo sa may pinakamadamo nga porsyento sang na drug cleared nga barangay ang Negros Occidental, samtang iyara naman sa pinakaidalom ang syudad sang Bacolod. Nagadangat na sa 51.58% ang na drug cleared nga barangay sa Negros Occidental o kon 310 gikan sa kabugusan nga 601 nga mga kabarangayan sa probinsya. Samtang iyara naman sa 21.31% ang na drug cleared sa Bacolod City o kon 13 ka mga barangay gikan sa kabugusan nga 61. Pasalig naman ni Talanyon nga may patigayunon pa nga deliberasyon ang Regional Oversight Committee sa Pebrero. Apisar nga yan na sa pinakauli ang Bacolod City kag third to the last ang Negros Occidental. Ginapasalamatan gihapon sa PDEA nga may nagakabaton sila sang aplikasyon gikan sa mga barangay nga nagapakita lamang sa ila sini effort nga mangin drug cleared. Sunod diri pinaagi sini mabuhin-buhinan ang mga barangay nga nagakahalitan sang mga illegal nga druga kag mga drug personalities. Nga aminado naman si Tanalyon nga may mga drug personalities nga nagasaylo-saylo sang puluyan nga nagaapekto naman sa mga barangay nga drug cleared na ang status. Ginatingwa naman nga sang PDEA nga matrack ang mga drug personalities agud ang hindi na masudlan pa ang mga drug cleared na nga barangay. Samtang nagdangat naman sa 47 ang mga balay silangan nga natukod sa bilog nga Western Visayas as of 2021 o sa dinlima diri ang yara sa Negros Occidental kag isa ang sa Bacolod City. Pasalig naman ni Tanalyon nga may mga fasilidad na nga natala na inagurahan subong nga tuig. Nagpanugyan man ang PDEA PIO sa mga local government offices nga tutukan ang mga barangay nga na drug cleared agod nga mapib o kung mapabilin ang ESNE nga status. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon. Kag amoy ato mga kabombo ang mga kaundahan sa ato nagapanguna nga mga balita dito sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes makita magtakop aton anay panumbalikan aton si mga headlines. Drugstore Association of the Philippines nag-atag nga pila lang ka brands sang paracetamol ang naubos na stock. Grupo sa mga butika nagpaandam batok sa pagbakal sang paracetamol sa online bangod madamo ang nagatuhaw nga peke. Samtang Department of Trade and Industry nagpanawagan sa publiko nga hindi mag-panic buying sang paracetamol. Tanan nga biyahero nga nagikan sa Alert Level 3 areas, require na sang negative RT-PCR test result kung magsulod sa Negros Occidental sugod sa Domingo. Samtang mga kabataan nga nagaedad sang 12 anyos panubo, dumilian na nga makasulod sa Capital Lagoon, sumugod buwas. DepEd Division of Bacolod City Superintendent nagpungko na sa pwesto bulos kay Gladys Amelaine Salas. Missing nga residente sang Sipalay matapos ang paglabay ni Bagyong Odette. 5 na gid lamang. Amoy ato mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Webes petsa sa sa bulan sa Enero 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition upod naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro II kag Bombo Jazz Dejesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo! Kag sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo kaladlawan nga partido. PDP laban nga partido, wala vice president kag president nga opisyal nga kandidato, kusi nga faksyon nga ginbayaan sang administrasyon. Lihok nila nga kaladlawan, nag-file sang petisyon nga ang kandidasi liwat pagabuksan. Diri lang naton mahibaluan, ang kadalok sa poder nagharigid sa ila dughan. National tani nga partido, nga nagpalaya sa kay Pacquiao nga ilang miyembro, ginbayaan man ni Duterte kag ni Go, kag hindi na masaligan sa mga tao. Ini ang ila sa kumilik nga petisyon,
May mga plano gid nga madalom nga dapat hindi pagsuportahon. Kaya daw ginatunto lang nila ang mga Pilipinhon. Ang ini ang panguna-una pananawan ng ipadala ni Leo Seralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.